Sa Good Vibes, isa ka dumaan nga martial arts ang ginatudlo sang Survival Arts Academy sa mga kabataan kag kababayin-an para mabuligan sila, maproteksyonan ang kaugalingon. May report si Romeo Subaldo. Ini ginatawag nga halad, diri gina-apply sa mga estudyante ilang mga natunuan nga basic techniques sang ancient Filipino martial arts nga Pekiti Tertia Kali. Kilala man ini bilang arnis o kun eskrima. Si Jamie Yankovic, ang founder sang Survival Arts Academy, ang nagtipon sa sini nga mga kababayan para matrain sila. 2, 3 more times. Go. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Count. 1, 2. Go. 1, 2. Halin sa paggamit sang ratan nga baston. Go. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Sa eksakto nga pag-atake gamit ang baston. 7, 8, 9, 5, 6. That's it. Pick it out. 7, 8. Kag kung ano ang himuon kung may maatake nga persona. Wait hand. Take the stick. Strike. Strike. Tanan ini ginatudlo sa ila para mapangapinan ang ila kaugalingon kung kinahanglan. So it's really about bringing the ancient knowledge back to the people, to the current time, to help protect against violence now. And it's very important for me and for our community to develop power and strength and confidence to respond to all the violences that we're already dealing with every day. Libo na ang na-train ni Jamie gikan sa nagkalinlaing nga parte sang kalibutan, mga babae kag kabataan tanan. Pila diri sa mga estudyante niya sa Bacolod, luyag mapangapinan ang ilang nga kaugalingon ang mukon nga nagsulod sila sa academy. I'm fond of walking by myself lang gid. Distressing. So anong aware man ko sa dangers nga that come with it. Stop cowering and being afraid of walking out at night. You know, we need to feel secure man bala in our own space, and we're trying to reclaim. Si Janice Oychat, 21 years old pa lang pero may mga sitwasyon na siya nga inagyan nga lilikawan niya kung tani kung nakahibalo siya kung paano depensahan ang iyang nga kaugalingon. Actually, isang first class ko, naghambal gid ko like, wow, like my teenage self really needed this. Cause like, damo gid ko situations nga I could have avoided it. Pero hindi pa ulihi ang tanan, ganit nagsulod siya sa academy. Si Celine Escamus naman, nag-jogging lang sang bulan sa Setyembre sang hinali na lang siya ginatake sang snatcher. Nagapasalamat siya nga nakabato siya, kag cellphone lang ang nakuha sa iya. So, amo to bisan ang muscle memory ko do hindi pa amugid na be ka good, but knowing that, so ako yan nagsinggit gid ko sa iya kag do nag-follow na lang dayon sino kasingget ko nakapautuas ko. Na-release mo ang imong tension. Na-release kag nakabato ko siya kahit pa paano balaw. May mga panahon man gani kuno nga ginadala ni Celine ang iya nga bata para mag-training man. Sa panahon kuno subong hindi masigurado kung sino ang imo nga masugatan sa dalan. Gani dapat preparado ilabi na ang mga kababayan. Yes, it's very important that we preserve our culture because if not, it will die. Yeah. So we have to keep passing it on, and most importantly, to teach the children, to teach our young ones, you know, how to protect themselves, where this knowledge is coming from, that it's a long, long history. You know, more than, Pekiti Tertia traces its roots more than 2,000 years ago. May virtual classes sila kag subong, mayara man sang face-to-face classes kag sa open air nga area. Ang venue sa ilang mga training may baluan sa ila siding nga Facebook page para lang ini sa mga kababayan kag mga kabataan.